Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Dunkin' Donuts, pasalubong ng bayan. Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw, Huwebes, pitsa 4 na. Bulan sang Hunyo, tuig 2020. Anano ang dalagko nga mga isyo kag mga balita para karon nga adlaw. Are, dilabatihan ini. Ang Kamara nag-approve na third kag final reading sining ginaduso ni Presidente Rodrigo Duterte Urgent Gid ang Anti-Terrorism Bill. Aprobado. 173 ang nag-yes. 31 no, 29 abstention sa House Bill 6875. Ano ini? Ang Anti-Terrorism Bill. Pabakuron sa gobyerno ang pagpamatok sa terorismo. Gindibatihan. Madamo ang nag-upod, madamo ang nag-question. Bangod sini, ginpalayag sang militar, ginpalayag sang tiglikom sang dipinsa, Dilpil Lorenzana kahapon. Siling ni Lorenzana, ang mga kritiko sang gobyerno, hindi ini pagkabigon nga terorismo. Kay purtigang inibwal-ibwal sa pila ka mga cause-oriented nga grupo nga nagasiling nga nagkakabalaka sila ngayning anti-terror bill nga ni nga gin-sertipikahan urgent ni Presidente Rodrigo Duterte mahimo gamiton sa pila ka mga individual nga nagapalayag sang sentimento kag nagapalayag sang pila ka mga tinaga nga hindi konforme sa pila ka mga pulisa sa gobyerno. Siling ni Lorenzana, hindi pagkabigon terorista ang sinuman nga maghiwat sa isa ka matawhay nga protesta. Kay ari ini nabutang sa konstitusyon nga pwede katipon ang pumuluyo makaprotesta basta matawhay lang. Kay ini sila protektado sang Bill of Rights. Siling ni Lorenzana atag hindi sila terorista. Ini klaro niya, ginpalayag sang tiglikom sang dipinsa. So, ang kabalaka, suno kay Lorenzana, sang pila ka mga sektor, labi na gid ining makawala nga sektor, nga base kon gamiton ini, kag itag sila, nga kon magkomentaryo ka na, kon kontra ka na sa gobyerno, kon magprotesta ka, himuon ka nga terorista. So, ginklaro, basta mataway, kinamatarong inaasang tao, hindi kapag kabigon terorista. Kung mag-ibwal ka man, magpudag-pudag ka, magprotesta ka sa dalan, basta mataway lang, hindi kapag kabigon terorista. Amo ina ang ginpatag niya, hindi magkabalaka ang pila ka mga sektor nga ini sila kabigon terorista kung mag-arangkada sila pila ka komentaryo batok sa gobyerno kay kinamatarong ina sang tagsa-tagsa katao. Maayo man ang dipinsa sa gobyerno padilagan ta kon bala ini maimplementar. Base bala ang aton base malang nga base ka mag pulo protesta kada ka kulukudakan kada kagliaryo mga terorista ini. So klaro gin klaro ni Lorenzana dipinsa sekretaryo wala pagatawgon terorista basta nga kung nagakomentaryo ka batok sa gobyerno nya imo ina
kinamatarong. Magluwas lang niya, kung galakat kastong adalan, nga magsakay stang kidigira, bit-bit karbalait, kag magsingitan kunta sa gobyerno, ti piho, terorista ka. Kag hindi ka na mabuhi piho, tumba ka. Amo ina ang pila ka mga palayag sang aton sini gobyerno. Kay damo kinulbaan Nya basi kon jut dako, nagpudag-pudag lang ko sa pila ka mga pulisa sang gobyerno, tawgon ako terorista. Tigin klaro, hindi. Ang aton diya simple lang pamangkot Basta klaro ina nga tindog ina sa gobyerno. Kinaprubahan na ang anti-terror bill. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 40. Mabalik kami pagkatapos ini. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:46 na. Kahapon, gamonitor ako. Kaya madamo kita sa abyan nga nagatawag, nagatext niya paano ni may mga bisita kami dire na stranded ini, luyag magpauli. Nya nung imuon naton, pasakyon sa aeroplano. Ti kina pitsa utso pa, mga pascraft naton kagiban pa. Kahapon daw mauluatag ang palayag sa mga locally stranded individual nga luyag magkuha sang travel authority. Ang paatag sang SK Federation President nga si Ayesha Joy Villaflor masyado kaatag kapon. Ti kinanglan maagi kamo sa proseso. Hindi dali-dali nga magdiretso ka lang o kundi enda, hindi ka pwede kasakay, kinanglan mo gid ang proseso. So, kung ikaw subong ga plano nga magbalik sa imo lugar, ginakabig ikaw nga locally stranded individual, kinahanglan nga magkuha ka gid sa ginatawag LSI form. Amo ini ang kinahanglanon nimo sa barangay, no? Kundiin ikaw na stranded, ehemplo, dire sa Bacolod, sa diin, Barangay 4, dira ka na stranded, kuha ka na sang LSI form sa Barangay 4. Pagkatapos, kuha ka sang barangay certification nimo. Pagkatapos na, kuha ka sang medical certificate. Ini, klaruhon ta, ang medical certificate nga mabaton lamang kon kuwaon sa City Health nga opisina. Amo lang ini siya ang kilalahon. Kay kung magkuha ka sa iban, hindi ina pag-i-honor ang medical certificate, dapat lang maghalin ginasulit ko sa City Health nga opisina. Pagkatapos, iningin kuha nimo nga LSI nimo nga dokumento, ipakita mo sa barangay, dalon mo sa police station nga sakop sa lugar mo. Kung back up 2 ka, back up 3 ka, back up 4 ka, dito mo inadalon. Kag, pagkatapos, maisyuhan ikaw sang travel authority. Tapos, kung may travel authority ka na, pakigangot ka na sa opisina sang iske para sa imo pagbiyahe. Sa imo sinipabyahe, aeroplano man, kung magsugod na biyahe, kag ang mga fast track kung magsugod naman biyahe sa kadagatan. Okay? Pero kung kumplito ka na, pwede gani ka magpabook sa tion nga magbalik ng air kag sea travel. Amo na ang proseso. Kaya kada mo sa gasala, sala-sala kung din makadto. So kahapon daw mauluatag to ang palayag sang SK Federation President nga si Ayesha Joy Villaflor. Gamonitor ako daw mauluatag to. So amo ina ang mga proseso ha. Hindi dali-dali nga makagwa ka kon locally stranded individual ka. Kinanglan sundon mo ini nga proseso. Amo ina kabangdanan kung nga agalinyada sa City Health nga opisina partiklaba sa linya, makuha na sila sang travel authority. So amo ato ang pila ka mga bagay, pipila ka mga pagsulundan nga dapat mo tumanon agod makakuha ka sa ginatawag travel authority. Atag?
Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasai 50. Babalik kami pagkatapos ini. Ang Dr. Alfred's Green. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasai 52 na ang Federlep Lending Corporation kag Metropole Lending Corporation nagapaybalo nagabaton sila loan application kag loan renewal. Pwede na kamo ka-renew sang loan ninyo. Kag nagaagda sila nga kung mag-loan kamo, dira kamo kadto sa ila. Pinakanubo saka para sa pag-loan mo sa chattel, ATM loan, business loan, salary kag bonus loan, real estate mortgage, car or truck financing, GSIS, SSS pension loan, agricultural loan, pareho sang crop loans, allotment loan, housing loan for construction, kag renovation. Bisitahin sila, second floor, Carmen Building, Lizares Avenue, Bacolod City. Kontak ka sila sa cell number 0922-294-6862 or 0905-438-9450. I-email sila pederlep17@yahoo.com. Facebook, Federlep Lending Corporation. May mga satellite sila nga opisina sa Corner Yungke, Dalan Goria, La Carlota City. Kontak ka sila 0908-447-1495. May araman sila sa Dalan Mabini, Son Pordas Talisay City or kontak lang 0947-605-5543. Sige na, lona sa may pinakanubo saka Federlep Lending Corporation. Ariho, may posible magpagwa sang bag-o naman nga mga health protocol si Mayor Bing Leonardia. O galing,
kinanglan may kasugtanan sa tunga nila ni Mayor Jerry Triñas sa Iloilo. Angot iniya, biyahe sa kadagatan. Nagaplano sila nga kon magtabok halin sa Iloilo, pabakulod, ipaidalom sa home quarantine. Diretso sa balay, sa puluyan na lang i-quarantina. Pero, ang tao nga halin sa Cebu, Manila, mahimo nga ipaidalom sa quarantina sa mga bulutuan. Ina, wala pagkagwa, mapagwa pa ina sa bago nga mga executive order si Mayor Bing. Isa pagid, magapungko man sila, bahin sining biyahe ning sa mga eroplano. Pungkuan man ini ang schedule. Talakayon ang mga development upod man kay Mayor Bing Leonardia, Vice Mayor Elcied Pamillaran, kag ni Councilor Israel Salanga. Hambala nila, kay man suno kay Councilor Salanga, ginpahibalo sila nga nagsapol na ang Civil Authority Aviation of the Philippines ining kaap bala kahapon kag plano sini nga buksan na ang biyahe sa kahanginan. Tisiling ni Councilor Salanga ga plano gali siya nga mag-utor sa resolusyon pangabayon ang National IATF nga ikonsiderar ang schedule sang flight bala sa mga returning OFW sa Bacolod 3 ka beses kada semana. Nya dapat mangin organisado kay man gasala-sala sila mo. Wala ka siguruhan, sila niya maabot alas 4 sa hapon. Hindi magabot, cancel, abot nga gabi. Siling maabot alas 12 sa gabi. Hindi magabot, abot kagahon. So, hindi organisado. Amo na nga magasapol sila. Upod sa alkalde, kag vice-alkalde sa Bacolod, hambalan ini, kag ipangabay sa National IATF nga kung mahimo, i-coordinar gid ang biyahe. Amo man ang matabo, biyahe sa kadagatan, kag biyahe sa mga eroplano. Para bisan paano, hindi man mabutang sa alang-alang ang syudad sa Bacolod kag makapreparar hosto. Inabalang wala kasiguruhan kung sano, ano oras maabot ang mga returning OFW. So ini nga mga bagay, pungkuan ini. Kag posible, magapagwa naman sang bag-o nga mando ehekutibo si Mayor Bing Leonardia. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 57. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sa bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan at mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbi. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, La City 2. Puerte patani nga mga isyu subungo. Ang tagiya sa IBCBN, may ara pa si Bangdan nga kano, may duwal. Ay kasadya sa mga isyu. Pero wala na ta panahon na, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magadulong sa aton sa mga balita, lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita, kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu,